ali sining balaan nga pulong sa ngaton Ginoo nga makita diri sa Biblia. Ang aton nga pagapamalandungan karon amo ining nanungod sa ginatawag naton papel o role sa babae. Labi nag-id dira man sa iglesia o kun sa simbahan. Akon anay basahon ang naunang Korinto kapitulo 11 sugod diri sa bersikulo 3. Apang buot ko nga mahibaluan ninyo nga ang ulo sang tagsa ka tawo amo si Kristo, ang ulo sang babae amo ang iya bana, kag ang ulo ni Kristo amo ang Dios. Ang bisan sinong tao nga nagapangamuyo o kon nagapanagna nga may tabon ang iya ulo, nagapakahuya sang iya ulo. Apang ang sinong babae nga nagapangamuyo o kon nagapanagna nga walay takurong ang iya ulo, nagapakahuya sang iya ulo. Ang iya ulo subong sang nakiskisan. Kay kon ang babae wala pagtakurong yan, magpalot siya. Apang kon kauluyan sa babae nga magpaalot o kon magpakiskis, patakurong nga siya. Kay ang lalaki hindi dapat magtakurong sang iya ulo, kay larawan kaghimaya siya sang Dios. Apang ang babae himaya sang lalaki, kay ang lalaki wala ginhimo gikan sa babae, kundi ang babae gikan sa lalaki. Ang lalaki wala pagtugaha tungod sa babae, kundi ang babae tungod sa lalaki. Sa sini nga kabangdanan, ang babae dapat magtakurong sang iya ulo, bangod sang mga manugtunda. Abyan, kabay pakuntani nga ang Ginoo magadugang sang pagpakamaayo sa sini nga mga pulong nga aton ginbasa. Magapangamuyo anay kita. Diyos nga balaan, amay namon nga yara sa langit. Nagapalapit kami karon sa imo atubangan nga paubos ang amon kaugalingon. Nagakilala sang amon pagkamakasasala. Kag nagapasalamat tungod kay imo kami ginhatagan sinang libre nga kaluwasan, ang kabuhi nga wala sing katapusan dira sa kay Kristo Jesus. Pakamayuwa o Dios ang amon nga pagtuon karon tungod kay bilidhon kini nga mga kamatuoran para sa kahusay o kalinong sa amon panimalay, sa amon iglesia, kag bisan pa dira sa katilingban. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan ang aton nga pagapamalandungan karon amo ang the place and the role of women. Ang ila nga papel, ang ila sa Cebuano pa ang ila tahas. So ang kabuhi may ginatawag nga relationship, responsibility, and then role, R-O-L-E. Ang papel o kung ang tahas, ang lugar sang babae dira sa panimalay, sa iglesia, kag bisan pa dira sa katilingban. Si Pablo diri sa bersikulo 5 wala dumili sa mga babae sa pag-ampo o kung sa ginatawag naton pag-prophesy. Diri sa bersikulo 5. Apang ang sinong babae nga nagapangamuyo o kung nagapanagna, prophesy. Wala nagdumili si Pablo sa sina nga mga buluhaton sa mga babae.
Ining mga babae sa una nga iglesia, sa una nga panagon, may mga ginatuwag gift of prophecy. Kagintugutan sila sa paghimo o sa pag-exercise sini. Sila man gintugutan sa pag-ampo sa pang-publiko, pang-katilingbanong nga meetings. Apang wala sila gintugutan sa pag-usurp, sa pag-agaw sang posisyon, no? Sang authority sang mga lalaki. Nga mahimo na sila nga mga leader o pangulo sa ibabaw o labaw sa mga lalaki. Kay ari ginhatag diri ni Apostol Pablo sa bersikulo 8, kay ang lalaki wala ginhimo gikan sa babae, kundi nga ang babae tungod sa lalaki. Sa sini nga kabangdanan, ang babae dapat magtakurong sang iya ulo, bangod sang mga manugtundan. Ining mga pagtakurong sa mga kababayan, nag-mention dire sa iglesia sang Corinto, sa panahon nga ara sila sa ila nga simbahan, pagpahayag ina nga sila paidalom, nagapasakop, o kung nagasubmit sa ila kaugalingon nga bana. Kag in general, nagapaubo sila sa mga kalalakinan. So ano ang kabangdanan? Nga ang hindi mag-usurp, mag-agaw sang authority ang babae o kon mga babae sa ilabana o kon sa mga kalalakinan. Siling dire sa naunang Timoteo, Kapitulo 2, sugod sa versikulo 11, mabasa naton ini. Ang babae magtuon sing hipos sa bugos nga pagpasakop. Wala ako nagatugot sa babae nga magpanudlo o kon maggahom sa lalaki. Kinanglan maghipos siya. Ano ang kabangdanan? Nga hindi mag-usurp, magpangagaw sang posisyon o kung pagdumala inang mga babae sa ila kaugalingon nga bana o sa mga lalaki. Diri sa bersikulo 13 nagsiling, kung nagsiling gani kay diri sa Ilonggo, nagapahangop sa ato, nagatudlo sang rason o kung kabangdanan. Ang unang nga rason, kay si Adam ginhimo sing una. So hindi mag-una-una, hindi magdumala o magtudlo, mag-usurp sa otoridad sang lalaki ining mga babae. Kay generally speaking, mas una ang lalaki kaysa babae. Una si Adam kaysa kay Eve. Ikadua nga rason aton nakita diri, kag si Adam wala malimbungi, kundi ang babae nalimbungan kag nagbalinapason. Ang ikadua nga rason amo ini nga ato bala ang pagpakasala ni Adam, wala to siya maintuan o kon linlang o kon siling naton nga himuan sang butig, kahangop kay balugid siya nga hindi dapat, hindi angay nga siya magakaon sa tong bunga sang kahoy sa pagkilala sang maayo kag sang hindi matarong. Pero si Iba sa iyang bahin, abyan, siya nalimbungan, siya naintuan sang manog nga ang nagadumala amo mismo si Satanas. Kung sa aton pa, generally speaking, tungod sa kahimtangan, emotional, physiological sa mga kababayan, dali lang gid sila malimbungan.
Hindi ini akon huna-huna abyan, kundi ginatugutan ini o kung makita ini diri sa Balaan Kasulatan. Ang ikaduha nga rason kung nga hindi mag-usurp sang authority ang babae sa lalaki. Now, ang problema dito sa Iglesia sang Corinto kay tungod nga nakahangop sila sang kahilwayan o kun freedom. Ang mga babae nagsulubra ang ila pag-exercise sa ilang freedom. Hindi na sila magtakurong sa ila mga ulo. Kaya ang pagtakurong sa ila mga ulo, pagpahayag nga sila nagapaubos, nagapasakop, nagasubmit sa ila bana o sa mga kalalakinan. So na subrahan, uncontrolled demonstration and exercise of the freedom that they have received from the Lord Jesus Christ. So in application, abyan amo ini, nga kinahanglan ang babae magpasakop sa iya kaugalingon nga bana. Kung may reklamo siya dito sa simbahan, siling sang Balaan Kasulatan, ang iya buhaton nga mamangkot siya sa iya bana sa tapos na sang meeting o kon sa pagtililipon. Pwede man siya makapamangkot sa tapos ang ila meeting, sa ila nga pagtililipon, sa iban nga mga lalaki, sagwa na sang simbahan o kung sa matapos na ang ila pagkinunanon. Kabay pakuntani nga aton hangpon ini nga kamatuoran. Tungod kay ang babae, ang sa ibabaw niya ang lalaki. Ang lalaki ang sa ibabaw niya si Kristo. Kag si Kristo sa iya nga pagpaubos, sa ibabaw niya ang Diyos nga may mga ranggo, in other words, nga makita diri sa Balaan Kasulatan. Agod nga may kalinong, may kahusay, may order, may harmonia dira sa aton nga pamilya kag sa aton nga iglesia. Nagaabot ang mga problema sa simbahan tungod kay may nagayusurp nga mga kababayenan sa ginatuwag naton leadership sa mga lalaki kag masubo nagayusurp sa leadership sa pastor. Kag inang pastor nga wala siya sang say, so to speak. Siya kaugalingon nga asawa, may mga problema gid nga matabo. Busa kita nga mga lalaki aton batunon ining posisyon nga ginhatag sang Ginoo sa aton, kag kamuman nga mga babae magbaton sina nga may pagpaubos kag kalipay kay ginbutang kamo sa Ginoo sa sina nga posisyon. Magaampo kita. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sa sini nga kamatuoran. Kabay nga amon ini iga kabuhi kag iaplikar sa amon nga mga kabuhi. Labi na gid dira sa amon panimalay nga ang amon kaugalingon nga asawa may attitude sa pagpasakop kag sa pagsunod sa amon nga mga bana. Kag kami nga mga lalaki, mga bana, mag-angkon sang attitude sa pagkamapinasakupon sa kay Ginoong Hesukristo. Subo nga si Kristo sa iya nga pagpaubos, nagpasakop sa iya may. O Diyos, salamat sining balaan nga Espiritu, nga ang iya nga presensya kag gahom amon na eksperyensyahan sa amon nga mga kabuhi. Kag salamat man sining balaan nga kasulatan nga amon makonsulta sa panahon nga kami may mga problema kag sa panahon nga kami may mga kadaugan nga na-eksperyensyahan sa amon kabuhi. Kabay nga amon higugmaon ining imo pulong kay diri ikaw nagapakig-angot nakig-fellowship sa amon sa imo balaan kasulatan. Giyay kami karon nga adlaw, ilikaw kami sa pagkahulog sa pagpakasala, hatagi kami sang ihibalo kag kaalam sa amon nga mga desisyon. Himumon ang amon mga pinansyal kag material nga kinahanglanon
Hatagi kami isang kusog kag maayong alawas. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Nairel Mulaben, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton nga segment karon dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Kag sa mga kabyanan sa San Jose Sipalay City, Kaliling, Kawayan, Bulubulo, Kawayan, dira sa Kabankalan, Daan, Banwa, Tapi, Bantayan, B, kag dira sa Kamingawan. Salamat gid sa inyo nga pagsunod sa sining aton programa. Ilonggo Daily Life from God's Word Radio Broadcast. Ako magabilin sining panghuna-huna kag wish kabay ang imong adlaw karon malipayon kag makahuluganon ang imong eternidad mahimayaon. May God bless us all. Thank you.